Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Balita, banat, huling. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na kita sa sining mga inoras. Dobdob kita sa Tacnalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan do marugal naman ang kalangitan tanodo matupa naman si Haring Ulan ay puwerte. Sige pagro aligmat lang kabayon tang madula lang ning pagro galom diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental. Daw ma-considered tang daw tupagid si Haring Ulan. Karon nga adlaw dala na ang mga padala ninyong bulig mga kaaksyon sa mga labing kubos nga nagakinanglan pa-shipment na. Ibaloon ta karon dugay-dugay ang sitwasyon mga kaaksyon, no? Daw dala na mga kaaksyon ang tanan nga mga ginpadala ninyo nga bulig diri sa Aksyon no Radyo Bacolod kag
pagi sa iban pang mga partners naton mga kaaksyon ang nagpatigayon sang sining hamili nila nga bulig sa mga labing kubos nga na problemahan sang pagbaha, paglaslas ang Typhoon Rolly kag iban pa mga kaaksyon kag ni Ulysses man. Sige karon nga udto mga kaaksyon hatagan tanay talupangod sa dili lamang madugay ang mga kaaksyon tang monitor sa sining udto ilabi na sa mga nagpahunay-hunay sa ilatag sa mga puluyan. Karon dugay-dugay ang aton sining SAP sa ERB. Hatagan taman talupangod may winner kita diri mga kaaksyon. Igabuton ta karon dugay-dugay ang ngalan sa aton sining winner no sang SAP sa ERB. Kamusta nga atong sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Sa mga kaaksyon ta sa mga kabarangayan kag kapurukan. Always tagid kabayon tang bisan paano patigayon gid kita sang nagakaygong health protocols ang pag-face mask, social distancing kag facial. Kunyara kita sagwa sa aton sining mga puluyan. Hindi tagid pagkalipatan kay kabudlay kita malipatan ta na. Kunyara kamo sagwa sang inyo sining nga puluyan, dapat naka-face mask, facial kag social distancing. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta kamudra ya mga kaaksyon namon sa kanginan? Biyernes na biyernes sa mga banwa kag syudad sang probinsya. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast sa sining nga udto sa bugos nga Region 6. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta sa aksyon na Denaboso. Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ginklaro nga late ang report sang Provincial Health Office kag hindi sila ang may pinakamadamo nga aktibo nga kaso sang COVID-19. Plus mga kaaksyon ang ining sa kabangkalan kundi ginpatigayon yadto ang swab test sa mga empleyado sang City Engineers Office. May 7 na naman nga nagdugang matapos tublang nagtaliwan to ang Assistant City Engineer Officer sang syudad sang Kabangkalan. May 7 nagdugang ang ginasigahom pang mangimayo lang ang resulta within this day. Kaya may ginapabot pa iya sang City Assessor's Office sang syudad sang Kabangkalan. Ato ni baloon na karon mga kaaksyon upod sa kay aksyon na Denaboso sa Kapitolyo Provincial. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Artay Hopon. Councilor Archie Baribar na talanang makigsapol kay Bishop Patricio Boson angot sa ginahingyo sining adjustment sa curfew hours bangod sa Misa de Gallo nga aktibidad sa bulan sang Disyembre. Kag sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa plate number sang salakyan nga involvado kag gingamit sa ginaligar abduction. Gina-verify pa sang LTO Bacolod suno sa hepe sang Police Station 2. Daw kadasig man lang ni magpa-verify ni nakuha to. Daw kadasig man lang ni iti computerized naman subok mo. Pag-click mo na nga mo nang number, ma-register na gilayon ko kay sino ina.
Ato ni Balaona karon dugay-dugay sa Police Station 2 samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita igabalita ni aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa Manapla PNP nagapanghatag bugas kag face mask sa mga pigado kada adlaw. Amo nang tirada da, no? Amo nang ginapanginbulahan tagid ang mga kapulisan sa banwasang Manapla. Kay bisan paano nakabulig ini sila sa labing kubos mga kaaksyon. Kag drivers ang tricycle kag ginikanan sining nga aksidente nagligad nga gabi yara na sa mayo nga kondisyon sa syudad ni Sangbago sa maaw ning insidente nakaligad nga ginabi mga kaaksyon. Samtang sa patrol nga balita igabalita ni aksyon eden Abuso. Diocese of Bacolod nagpangabay sa pagpalipot sang curfew hours sa natalana nga Misa de Gallo sa bulan sang Disyembre. Samtang sa aton sini out of town reports naman mga kaaksyon sa area sang syudad sang Cadiz igabalita ni aksyon Roger Gutib mayor nga panguluhan sang syudad sa syudad sa La Carlota ni gali yung nga balita baliskadanay sila no. Gabaliskad man gali sila no. Balita sa syudad sang Cadiz kag Sagay area 5 ka mga mangingisda arestado bangod sa illegal nga pagpangisda sa syudad sang Sagay. Samtang sa balita naman ni Aksyon Percival Villamor, mayor nga panguluhan sa syudad sang La Carlota, nagmando sa 14 ka mga barangay nga nasakupan nga matamaton nga pangkakas sa ginapatindog nga illegal structures. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato. Presidente Duterte mangin busy sa APEC Summit subong adlaw. COVID-19 wala sang epekto sa pundo sang PhilHealth suno kay Senator Recto. Maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa bugos nga kalibutan kag diri sa Region 6, partikularmente sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Mabatian tay na dugay-dugay sa report ni Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tang nag-monitor na, nagatutok na sa aton siring Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Pwede na kapadala sa inyo sa mga mensahe, pero jutay lang. No? Jutay lang para makomodahan kamutanan. Sa mga kaaksyon tang nag-monitor sa sininga odto, kag sa website naton sa www.aksyonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, mga kaaksyon baya Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala ang mga mensahe ninyo kay tirahon tay na dugay-dugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Daligid lang kay ari na mga kaaksyon ang resulta sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Biyernes, November 20, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 10 kag 38, liwat 10 and 38. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos, sige, daligid lang ha, kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa kay Hazel Alvarez. Batchmate, ano ni? Lingi anong tabo nga nagpanghatag sila. Ano ni siya? Parte sa ano ning panghatag nga ini. Kay batchmate Hazel Alvarez, no? Andrew Juanites, may lang nga pagpamati, kag kay Rosalina Arellano Espadero, may lang nga pag-monitor, no? And Madam Vergie San Antonio Olpenda, may lang nga pamati Madam Virginia San Antonio Olpenda, kaginatamyaw ilang apuya nga si Juan Miguel Olpenda, happy birthday lang sa iya ika na pulo nga kadlawan subong adlaw. Okay, birthday yan, no? Sige, happy birthday kay Don Juan Miguel Olpenda, happy 10 years old, no? Happy birthday to kay halin sa kay Lula Vergie San Antonio Olpenda, no? And Alex Fuentes, may lang nga pag-monitor. Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga pag-monitor sa iya sining upod yang iya sining Bana Burns. Mayong pagpamati lang, sir, ma'am. Jocelyn Libon Dispoho. And kay 28 Himagbon, may lang nga pag-monitor. Mayong udto lang Action Rex, liog lang ko tamyaw sa migo ko nga si Rejoy Colantro sa may purok Tangki Silos, Barangay Pandanon, Morsia. Nagapamati gid subong. Ayos, thank you so much gid. May lang nga pagpamati da kay Rejoy Colantro. Kay Saliot Jutes, lingya ano ning basiwa, wala gasabat kun tawgan man. Ang bill last month's dugang gihapon nila sining nga bulan. Ay nano, hindi pwede ka reklamo face to face, baw kalalain na gid ang ginahimo ni ka negosyantiya. Ayos. And kay Crest Kerry Paul Javier Tanatan, may lang nga pagpamati. And may lang nga pag-monitor sa kay Johanna o Jonah Divulgado Lansar, kag kay Joy monitoring everyday Monday and watching from Sun. Ano ning Sun End man? Halong kita tanan. Ayos, thank you so much gid Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Sunshine Himotia Lacson, may lang nga pagpamati. May lang nga pag-monitor sa mga taga Kunalom. Dining Kunalom ni man. Halin sa kay Sunshine Himotia Lacson, no? Thank you so much, good shine, no? Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. And sa kay Joseph Buyan Catalan, Joseph Buyan Catalan, hidlaman ko pamati sang Hiligay no news ba from ASEAN City of Paranaque. Ka 59 ninyo, ano rin ka 59 ninyo? So Catalan sang R.A. Renz Pugo. Di ko ma-gets ni Joseph Catalan ang mensahe mo. Anyway, salamat gid, no? Heaven, may lang pag-monitor Maricar Hancorda Rojo, may lang pag-pamati dira sa pamilya Hancorda kag Rojo sa La Carlota City. And Joel Aligato Jimenea, may lang pag-pamati Joel Jimenea dira sa Cityville Estefania. Good PM lang, no? Jo Marie Formentera kag Jenny Perez sa Binalbagan, may lang pagpamati. Sa kay Alex Montesa, siring niya daw malupok ang kalangitan naton sa Rex. Daw maanod naman ni ang mga ginagabot sa kasubaan naton. Hindi man siguro, hindi man sira. Sunita Kadyaw, may lang pagpamati dra sa Dangkalan Ilog, kay Valencia Kenneth, salamat kid idol. Manjo Arniho, may lang pagpamati sa great kay Sang Antulo Sang Cap Building. SJ, okay. SJ Antulo Sang Cap Building. Thank you so much, Manjo Arniho. Okay. And Junjun Esteves, may lang pagpamati dra sa Binondo, Manila, Paniaga Porsyon. Naman dugay-dugay. Alas 12, lunch break. Budlay kon gwardya o brata kon di las 12, di ta ka kakaon gani man. Susan Pahireliano, may lang pagpamati Susan. And Fred Olbido. Grabe man mensahe ni Fred Olbido ba?
Sakay Bia Jonathan, kamustang puding tabiya? Ubos na. Perting baligya ni Bia Jonathan. No? Kay Pobi Archivar Islao, may lang pagpamati Pobi Archivar Islao, no? And Sam Hartwig, kamusta po Action Rex? Ingat po kayo and God bless po watching from Canada. Thank you so much, good Sam Hartwig. Salamat kid, no? Sa iban pa naton nga mga kaaksyon na. Sige, karon naman dugay-dugay ang iban, mahina ang kalaban. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin? Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:36 ang aton oras, 11:36 na mga kaaksyon. Sige karon dugay-dugay tirahon tang mga nagamonitora sa SAP sa ERB. Karon lang dugay-dugay. Gamonitor si Madam M. Saboso, Lilibet Ninya, Rita sa Rukam, Jo Marie Radok. Damo-damo sila, si Edna Linas, Nunoy Tahonis, Sweetie Miley, Dondiin Cabo, sa Kainday Christina, no? May lang pagpamati, no? Ayos, sige karon naman ang iban, mahina ang kalaban, no? Sa mga kaksuntan, dire kita na iho para siguradong katuantang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Ini may kantanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga manginbisi siya subong sa APIC Summit nga ginapatigayon subong adlaw, no? ASEAN ano ganin nga APIC doors? ASEAN Association of Southeast Asian Nation. Okay. So, ara subong ang presidente, hindi nyo sana ipagtublago, no? Kag maki-update kita sa COVID-19, wala sang epekto sa pundo sang PhilHealth suno kay Senator Recto. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan lakip na diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Action Radio News Center Report. Action Radio News Center Report. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:39, kantuan tanang balita ni Aksyon na Dorel Cabato, gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Subong adlaw ang presidente o kon si Presidente Rodrigo Duterte mangin na masako bangod sa patigayon nga virtual 27th APEC Economic Leaders Meeting. Sa sini nga pagsinapol ang pungsod Malaysia amo nagaserbe nga host. Base sa abiso nga ginpagwa sang Malacañang, makaupod sang presidente ang 21 member economies sang APEC sa diin talakayon ang hambalanon nga may kaangtanan sa health and economic impacts ng COVID-19 pandemic amo man ang issue angot sa mga ginadusog nga economic recovery efforts. Igaplastar man sang presidente sa Economic Leaders Meeting ang vision sang Pilipinas angot sa APEC Post 2020 kaga posisyon sang pungsod angot sa mga hangkat may kaangtanan sa multilateral trading system. Makaupod sang Chief Executive o ni Presidente Duterte ang pila ka mga cabinet officials kaangay nanday Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. kag Trade and Industry Secretary Ramon Lopez. Ang mga pungsod nga kaupod sa o nalakip sa 21 member economies of APEC amo ang Australia, Brunei, Darussalam, Canada, China, Hong Kong, Indonesia, Japan, Republic of Korea, Malaysia, Mexico, New Zealand, Papua New Guinea, Peru, Russian Federation, Singapore, Chinese Taipei, Thailand, America, kag Vietnam. Samtang sa Pila ka mga lugar ng part? 21. 21 lang? Sa Yes. bugos nga kalibutan na? Action Rex. Samtang sa iban nga balita national sa nangin deliberasyon bala sa Senado nga ginpatigayon para sa sining 2021 budget sang PhilHealth, ginpahayag ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto nga magamay lamang nga pondo sang ahensya sa karon nga tuig ang nagasto sa COVID-19 response. Suno kay Recto sa halos 140 bilyones pesos nga 2020 operating budget sang PhilHealth, 3.4 bilyones pesos lang ang COVID-19 related reimbursements. Ini ang para sa testing kag pagpabulong man sang mga PhilHealth members. Pamatuod lang ini suno kay Recto nga imahinasyon lamang ang ginasiling nga naubos na ya ang pondo sang PhilHealth. Tidugang sang senador, mahimo magnubo man ang hospital payout sang PhilHealth bangod madamo nga miyembro ang indi o kon ginapaiway sa karon ang pagpadulong o kon ang hospital admission bangod sa ila man kahadlok nga matapikan sang COVID-19. Ginamuno man ni Recto nga nagnubo man ang reimbursement sang mga miyembro nga imbulbado sa mga aksidente sa dalanon, apang aminado naman ang ining senador nga mahimo nagnubo man ang premium payments bangod minilyon man ka mga tao ang nadulaan sang trabaho ilabi na gid sa pribado nga sektor. Update naman sa COVID-19 record sa world record subong nagdangat na sa 57,228,106 or 57,228,106 ang cases. Ang nagkalamatay naman 1,365,465 kag ang naka-recover 39,719,542. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data, ang cases diri nagdangat na sa 413,430 kag ang nagkalamatay 7,998 samtang ang naka-recover 374,939. Ang Negros Occidental may 34 nga nadugang kahapon nga cases nga nagdala sa kabilugan nga 5,513 kag ang Bacolod may 15 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,188 cases. Ang Western Visayas naman sa kabilugan may 102 ka mga bag-o nga kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 18,727 kag ang aktibo nga kaso 1,866. May 269 ka mga recoveries na record man kahapon sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 16,363
kag duha nga nagkalamatay kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 498 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44 ang aton oras. Sa Cebu, gulpi lang nagsaka man ang hilanat sang COVID-19, ho? Ay, pwerte, no? Bisan din ka lang subong, amo gid na pagro halong-halong gid, no? Kay kabudlay mga ka-aksyon, no? Sa Cebu sa nasiling na, gulpi lang nagsaka naman ang numero sang mga COVID-19 patient. Katuan tanay sa aksyon din abuso sa patrol mga ka-aksyon. Hindi may kangtayanan sa Diocese of Bacolod nagpangabay sa pagpalipot sang curfew hours sa natalana nga Misa de Gallo sa bulan sang Disyembre. Yari ang kaunta sang report ni Aksyon Eden Abuso. Sa patrol, Aksyon Eden. Action Rex, nagahulat pa ang Diocese of Bacolod sang sabat sang local government unit sang Bacolod kag Kapitolyo Provincial. Angot naman sa pangabay sini nga pagpalipot sang curfew hours. Sunod Father Henry Donasco, Director sa Commission and Liturgy sang Diocese. Ini nga pangabay Action Rex ni Bacolod Bishop Patricio Buzon. Resulta man sang pagsapol sa mga kaparian nga nagtalakay sa mga concerns sang simbahan. Kag isa na dire among pagpalipot sang curfew hours umpisa las 10 sang gabi tubtob na lang las 3 sang aga. Agud makapatigayon sila sang Misa de Gallo nga magaumpisa las 3:30 sang aga. Naibaluan sa idalam sang General Community Quarantine, 10% gid lamang sa religious gathering ang ginapanugutan apang nagpadala pagid gali Action Rex ang sulat si Buzon sa National IATF nga nagapangabay nga himuon 30% ang religious gathering diri sa probinsya kag ini ang ginpahanugutan. Kag ito'y nahibaluan nga ang Misa de Gallo ang mag-uumpisa na sa Desyembre 16. Pambatinatan si Father Henry Donasco. Actually, sang second Tuesday sang November, nag-recollection kami kag ginbring up naman nga ang isa sa mga concern naman sa celebration sang Aguinaldo ang curfew hours. So dito pa lang na propose nga mag-send sang letter sa city kag sa province kay ang Diocese Bacolod nag-arrange man from Hinigaran to Victoria. So duwag itong i-sendan nga letter ni Bishop sa province kag sa city nga i-shorten ang curfew hours sa 3 o'clock. Preferably ang Aguinaldo Masses sa mga parishes i-dubliho nilang sa aga bala. Pwede sila ka-celebrate 3:30 kag 5 para ma-accommodate ang mga sumilimba. Action ang curfew is until 4 mo. Balihin mo na lang ang request ng simbahan nga kung pwede hasta 3 o'clock lang. Correct, Action Rex. Para Kay, pagka 3:30. 3:30, pwede na sila kamatamat sa simbahan. Tumpak, Action Rex. Okay. Oo, muna. Pero hambal ni Donasco. Saan galing ma-start ang misa, ang Aguinaldo? December 16. December 16, no? Di mga 15, mga 20 days or more or less dira na. Yes, Action Rex. Pero hambal ni Father Donasco, posible ginaangan-angan pa man sang city kag Pero province. posible guro, ma-allowed man na guro, pero may limitasyon gyapon kung pila ka percent lang ang makomoda sang simbahan dira. Yes, correct, Action Rex. Pero tiyambal niya by November 30 matapos naman ang GCQ sa syudad base pagka December 1 hopefully MGCQ abe kag may pagligwat, Action Rex sa curfew hours. Pero tiyambal ni Father Donasco nagpangama na dan Action Rex si Bishop Buzon para at least mangintayo yun paghapos na lang pagtapak ng Desyembre makaprepara naman ang simbahan para sa patigayon nga Misa de Gallo. 16 to 24 sang gabi na, no?
Yes, Action Rex. Pero ti plano nila nga ti knowing nga 30% lang hindi ma-accommodate yang tanan gid nga sumilimba. Plano Manila Action Rex nga magpatigayon sang misa kada gabi nga daw novena ya kun Action Rex ang gwa hindi iya counterpart bali sang misa de Gallo. Pero ma-start ina December 15 Action Rex. Sa gabi na night. saya. Oo, sa gabi man siya para kung may ara kuno 9 days man na before Christmas nga para kuno sino ang hindi man maka-attend sa Misa de Gallo at least pwede pa after office hours nila. Galing kay maka-attend iba sa na misa sa sawa na gabi. ng misa di Gallo mo. Yes, good Action Rex. Pero amo man ang plano sang iban kay sa Nibaluan gali mga dalagkuan nga mga simbahan nagapatigayon magid sang tagduha ka pisa kada Misa de Gallo pero subong ilakip na Action Rex ang mga gagmay nga mga parish church nga makapatigayon sang 3:30 kag 5 AM nga Misa de Gallo kun simbang gabi Action Rex para ma-accommodate ang tanan nga sumilimba. 3 to 5. 3:30 kag 5 AM. Ah, Nga schedule. 3:30 kag 5 AM. Yes, correct Action Rex. Tigaling kay kung may obra ka na lasay sang aga, kinanglan mo maro temprano, kagid mag alas 3:30 ka ma-attend. Pwede gid Action Rex kag ti imo na lang na time management. Pero kung ti paano. ang maakomodar sang simbahan, mga pilay aksyon na din? 30% sang seating capacity nila Action Rex. Mo mangyapon 30%, kundi Oo. ang subong ginapanugutan sila by 30%. Kay gin-approved request actually Action Rex ni Bishop Buzon kay ti under sa National IATF na guidelines, ang religious gathering sa mga lugar under GCQ is 10% gid lang. That's why nga tigin request yung 30% nga kin-aprobahan man Action Rex ang National IATF. Okay. Importante lang kung Action Rex sa pangabaygid sa aton kaparian nga ipabilin ang social distancing, pagsuksok sang face mask kag face shield. Dapat gid kay bisan ano ka gutok da ting simbahan araman na pwede man na gani ka bisita ka galing kay ti may kuan gid ang iban yang daw panaad laksyon den nga kada Disyembre gid pagabot sang 16 ara gid na sila sa simbahan mo. Yes, Action di Rex. man pwede nga makabisit ka lang da sa simbahan kay bukas man ang simbahan galing lain gid mo. Ti subong Action Rex sa balila na ba nga new normal naman. So ti nag-adjust ang tanan kag himo sang tika nga aton sining motoridad ang different sectors maka-meet lang bala Action Rex halfway para at least hindi lang sa gyapon mapabayaan ang mga responsibilities man naton Action Rex. Dapat gid. Balita halin sa patrol, ang ka-action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:52 ang aton oras. Ang tatlo ta ka patrol ang nagdulong na sang hamili nga bulig mga kaaksyon. Ikarga ni sa barko padulong sa Cagayan. Kundi ining destinasyon sini mga kaaksyon. Pero lubos gid kita nagpasalamat sa mga kaaksyon ta nga nagbulig mga kaaksyon pagi sa Operation Tulong, no? Pagbulig sa mga nabiktima sang bagyo. Salamat gid sa inyo nga pagbulig sang in cash or in kind or iban pa nga ginpalabot dire kag subong nga gindala na mga kaaksyon sa kalargahan, no? Ipadulong sa mga areas na nga pagadalan sining mga goods, no? Aton ni baloon bi kay aksyon na John Diaz kung kamustang sitwasyon dira sa area kung sa din actually hakot ang tatlo ta ka patrol mo. Way ga sabat si aksyon John Diaz. Basi kung busy pa si aksyon na John Diaz, si aksyon Exxon. Si Action Nixon ma-report na lang siguro ay daligid lang kaya check tanay mga kakson sige kung wala pa kwantanay
madraw kita kay yari na ang aton sining nga winner sang SAP sa ERB. Sining nga oras, mga kaaksyon, gatimo-timo gining halos kalabanan ti kinanglan magkapanagtag kita sang 500 pesos, mga kaaksyon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, kasi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na mga kaaksyon ng aton sining winner. I-check na lang iya sining number, no? 500 pesos, mga kaaksyon, no? Parang siguradong sigurado kung magabutan kag magatawag kita kag masabat niya. Amo wala ning importante mo makasabat siya, mga kaaksyon. 500 pesos ang nagahulat sa imo, no? Ari na garing na. Kabayunta nga masabat siya ini, no? Taga Barangay Handumanan ang aton sininagabutan. Ari na siya. Hello? Hello, mayong udto. Mayong udto. May hugto man. O, sino? Midi Pedrone? Oo, sa Handumanan. Zone 9. So nice. May pila na edad mo gani? 26 years old. 26. Anong obra mo? Subong obra ka? Galibot sa STL. Galibot siyang STL. Te, anong nagwa sa STL da? Jess 38. Mayo kay nabalaan mo kay ginlawag ko na to kay na, no? Just 38 ang gwa sa STL, no? O sige, Madam Noemi, di Pedro Kabalukaw, sino nagtawag sa imo? Si Action Eric. Action Eric, sure ka? Oo. Duga pinalagpat ka lang. Oh, hindi magpinalagpat. Si Action Oliver niya. Si Action Rex gali niya. Si Action Rex Kantong ini. Sang Action Radyo Bacolod. Gapamati ka sa Action Radyo? Oo, gapamati ko. Gapamati ka. Te, anong nabalaan mo nga programa? Isa lang kabilog, be? Anong nabalaan mo nga programa? Mga drama. Drama? Way ka na balaan sa programa? Anong dramang nabatian mo da, iha? Anong dramang nabatian mo? Nalipat. Ay, katahom gid sa kainday, Noemi, Oh, sige, pag galibod ka na da STL, patayan na danay kay para karon sa lastresan nga gwaho. Oo, para madaog naman ta. Oh, sige, basta importante kung narakas balay mo, pamati ka sa Action Radio. Oo. Pamati ka? Ha? Nakapataya ko subong Action Eric. Si Action Eric, si Action Rex, sige. At least, sige Congratulations, madama. 500 pesos ang imo siringa nadagang gikan diri sa Action Radio Bacolod. Importante, pamati lang sa Action Radio. Kung may mamangkot, kung bala, anong ginapamatian mo nga radio stations, Action Radio Bacolod. Anong ginapamatian mo nga radio station, Madam Noime? Action Radio. Sige, pataya na ba si magsala da karon ang numero, ha? Sige, salamat gid kag congratulations. Natuto mo lang da ang text ang opisina dali kay Action Marne kag sa Padala Center, no? Sige, congratulations, Madam Noime. Thank you, gid. Thank you, man. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Ayos! Si Alex Montisa gaugtas gido. No guys, alik taser ang tagipusoon mo. No kay Blasali taser. Congratulations kay Madam Noemi isang barangay Adubanan sa Zone 6 to. O sige, winners ang aton sining nga SAP sa ERB, no? Ayos! Sige, Action Radio, Philippine Standard Time, las 11:59 nga oras. Dali lang kay maki-update na kay Action na Jan Diaz. Maulam tatuan na isang iya sining nga oras, oh. Kay subong sining gina-process na para mapadala na ang mga ginpang padalaman pagi sa Action Radio kag sa Sowing Legacy Movement Incorporated kag iban pa nga mga kauturan tang nagpadala sa ila sa nga bulig diri para sa mga apektado sang bagyo. We have Action na Jan Diaz. Action Jan, kamusta dira? Yawa kita da. Ara, ato na kay Noemi. Ato na kay Noemi, nadaog kita. Daw ginagana. Ko makapangalan pa to porsyento ko. Di kamusta da, subong? Absolute mo ginaman kita nakadulong sang una nga bat pero hindi gid magwanta sang nga tatlo ka patrol sang Gani, ang man. kunwat Bacolod ining tanan nga akong kabilugan nga mga donasyon nga aton nga nabaton pwede habi nga pag-anunsyo nyo sa kanginan kung tamo kay corona kabati lang layawan kita ni kapang hakot pakinghawling Sobra tatlo ka patrol lang ikarga ng iba naging balik pa? Why hindi makaya sa isa ka ba sa tatlo ka patrol may ara pag ginabi pilikapon sa may isa ka balagyan sa may Burgos Okay. may mga mineral water pato mga 43 to ka mga box pa ang Ay, kuluwaon sus. subong Action na rec tapos may ato pag nga may ongoing pa ang partner organization may ara pa sa inom dulong diretso na lang to sa may warehouse ang pass amo ning libre nga mga transport sining mga donasyon. Para sa totoong nga matag para magti ang total nga nga natipon meron kita 82 ka mga dalagko nga mga boxes kag natko nga plastic la nga total pila ka kilo ang unod ng plastic pwede ka na to kabaligya kontrahan dayo. Ang isa gani ito nga iya sang Trinity School to do hindi na to ya gani dako na to nga sako ya do sobra na to duwak sako siguro to. Okay to ano sa kontakon sa mga 2 and 3/4 ka sako sa kada sako. Ay grabe. Ang isa, kaya mo to ko nakakwat ka to, hindi na to, mga turulog ito balas, magpaka na. Gani man. Meron tayo doon, kita ka mga big boxes, wala labot, kagamag nagko, pagit ka mga sako, and then wala pa nagdala sa isip, aksyon na rec ng gindulong, sining aga, nga may harap, pag ito kayo na, mga 14, ka mga nagko, nga big plastic, o kung mga sako, sang wala na gamit, mga bago, bilang naging pamakal, nga mga towel, mga bayo, nga wala gid siya kagigamit pa, mo nang uli, naging palagas, sa Trinity Christian School. So, all in all, atin madlagan doon mga more than 90 man ka mga big boxes ang aton nga mga clothes nga unused kag used Action Rex, no? Sabay naman sa aton nga mga assorted goods sa pinakauli diri naton nga record, mayara kita big, small, ka na medium size ka mga karton. Mayara mga nagdalagan 18 tanan, including ang mga hygiene, personal hygiene. Pero mayara pag itatlo ka mga boxes ang face shield kag face mask nga ginatulong dara ang mga personal hygiene sa isip ko may ara ginatag kandi ang barangay 18 council headed by barangay Kapitan Madeline Diaz nga duwa ka mga boxes sa mga personal hygiene may ara pagit ang Christian School and then kagabi may ginadiretso dira sa babaw nga bisan pa wala na opisina kagapon gindulong sa babaw Action Rex. May mga I think the mga 6 liters sa tubig nga ginadala pag idara kagabi man do mga pulo kabilog wala pa nalabot ang 43 ka mga box sang 500 ml kay 300 ml nga mineral water naging kwa pag lamang so ongoing. Away labot tong sa babaw di kay nang mga mineral to? Why pa may harap ito 43 nga kulwaon. 43 boxes inisa. Amon sa action ang mga tubig, diri na siya nagali, diri na kung kwa ang ginbakal ng tubig sa mga cash donation nga ginhatag sa aton nga mga ka-action no nga nagdonar diri sa Action Radio Bacolod. Bali wala na ni cash donation mga goods ni tanan Action na dyan. Yes, ang ipadala dito sa area.
O ang kwarta lang nga natipon. Din desisyonan na lang nga ibakal na lang gid siyang tubig kasi iba nabi nga sinanglanon pagit. Para at least dito magpadala sang cash pero diri na lang nato kita na nato ang goods kita naging padala so mula sa ang mga sobra lapit 2,000 ka mga mineral waters na 500 ml and 300 ml ipadala na nato ng Action Rex sa may Cagayan. Ang mga donors naglangat na lang sa cash in terms sa kwarta. Cagayan ang destinasyon no? Yes. Cagayan Action Rex dito naton ang diretso kay ang ato nga partner organization nga Sowing Legacy Movement may na-identify na dito kay may contact man. Bali sila ning ma-facilitate ng Sowing Legacy Movement. Oo, sa coordination para kita diri ang nagtipon sa tanan nga action. Tapos sila ng government diri, gyamo naging endorse sa aton and then sila ang naton nga partner agency dito sa may Cagayan. Kaya para pag-distribute dito Action Rex kung ano ang proper ila nga pagpanagtag abi may documentation mapasa sa aton balik para makita sa aton nga mga nagdonar nga nakatugid o naglapot gid sa mga nagakinanglan ang ginpang nagtag nila Action Rex. Wala pa nila bot may ara pagid 4 ka sako sang bugas. Ara pa sa may dalom sa sunod joke ito yung may 4 pa rin kasako nga bugas? Oo, may ara pa sa dalom 4 ka sako bugas. Ang isa ganito dalom tunanan gali puli kay basta sa tiston tulo pag Lain man ang kay Engineer Well kag Doktora Marisa Pitalya nga isa sako? Isa Action Rex. Okay. Ang isang kasako, dala na 4 na kasako. Kaya 3 kasako sa bugas, nga nagaling from abroad pa nin. Sa abroad pa nilin? O, doon padala niya yung kwarta, ipabakala sa pamilya, ya 3 kasako bugas, kay Miss Jacqueline Bularon. Ang isa kasako kay Pitalia family, kay Engineer Roel, kay Mrs. Dr. Marisa Pitalia, isa kasako sa bugas. Ang mga cash donors na ton kay Mrs. Luz Ledesma, may 500 nga naman doon kay Mrs. Annalyn Lacson from Hong Kong ni nga nag-monitor kini sa kuno pang sign off sa pang-ugrasa by Facebook Live 3,000 ang ila din padala Action Rex kay Mrs. Alma Punyado 1,000 kay Mrs. Teresita Magmanoa 1,500 kay Mrs. Mary Jane Salodares baratong ginmuno mo na tigan kay Mary Jane Salodares 1,000 pesos. Yes, Action Rex. Anonymous donors na to nagdangat na sa 3,500 pesos kay Ma'am Elsie Ariola. Ang nagdaob kahapon sa aga sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod sa taga-sudad sa Himamaylan kay sa atong cabin listener nakabasa hindi na pagpadala ang premyo. Amunin kay Ma'am Los Ledesma? Amunin kay Ma'am Los Ledesma? Hindi, kay Elsie Ariola. Elsie Ariola. Kay Sir Amic Garciniego nga kadugay na di sang pinuto siya di nga dako nga karton ganyo ginpadalayan na lang to. Oo, do kanugong patugani kay mga branded padugay na. Oo, mga halin to sa UK mo. Oo. Kay Sir Amic Garciniego kadugay na to biko kun kay Action Eric magbandwa to gali kay pinadala na lang ni Amic Garciniego dako nga box niyo. Oo, duwa na kabilog. Adwan Doon naka big box, doon deliver na din sa Forex kuno last year. Preparation in terms kung na kinanglanon, kay may i-donate nila yon Action Rex. Okay. Doon ko do stock na rin, sa sunod kung may harap na na i-donar, na sunabi, nga makapagita, diyan instant meron na ihatag. Kay Ma'am Elsie Ariola, ang top winner ni ginatag yan na lang ni, wala nang ipadala siyang cash, kaya pala ihatag na lang bilang donasyon Action Rex. Kay Ma'am Edna, sobre todo, mula siyang ginagataga 1,000 pesos. And then may lagyon tayo karoon niya para mag-demo sa 12,000 sa may BCC. Dasampi sa may Jotams, ano to nilagaan, something. Doon may ato pa to 500 pesos. Sa din nga Jotams to? Oo. Sa din nga Jotams? Sa may tubang Bacolod City College. Bacolod City College sa Takuling? Oo, sa Takuling. May ato pa to karon nga kuluaon pagid nga 500 Action Rex. Sa iba naton lang nga mga nagagusto mag-partner like ang Victoria sa Kapanawag ka pa ang Himamaylan kat ang Valladolid kag ang Taytong High School nga nagtipon nga golag sila kay ma-announce na ditong next year pag extra may available nga shipment ang passport kay gusto nila i-turn over bala sa Action Radio
Kaya ang i-avoid nila construction Rex ang damo. Kasong peke, langaga pangita donasyon, tapos diretso ka sa bulsa ang ginabaton nga kwarta sa Gcash. Gani. Kaya ba nila gusto nila ma-avoid sa legitimate way, tigre sila natalit sa sunod mo gusto nila ano lang kami kami pa tayo for now. I-inform lang kami na diya kay sigurado kung di napakadto ang inyong idonar makaabot gina sa concern kung diri sa Action Radio ipagi ninyo. Gani, amo na ganyan nga ito ng overwhelm kasi wala kami ka-expect nga katamo may kinabot nga sa Gani, no? Pero bisan at least importante matulog. Isa lang kasimana naton nga campaign pero grabe, gagutok na di sa babaw ang mga goods kaina. Hindi ka lang kasi osda, kaya naglutuan si Jumari. Oo, duway na sa gani lutuan mo, ginaway na ka barikotot ganito sa mga linuto, yadiyo. Gani. Anyway, siya muna nang importante tulong. Pero kung pa kami for second batch, subong kay hindi naman kaya. Amo na sa kadamo, mga klakson ang donasyon, subong. Wala labot. At ipakadonasyon na rin sa pad ko si Andrew Tensori donar ko. Gali. Basi donarya pa ng kugalingon niya? O kugalingon niya? Hindi ako na pagdonar. Karon aksyon na dyan, basi kung matingo mo na di kagbabutangan na ding mga naggalatag na kay lubos na sila pasalamatan na. Yes, Lakson Rex. So, karon tipo na nato, kaya man ako gid salamat mga Lakson. Sa mga update karon kung ano nang sitwasyon kay karon, basta makuha sa statement ang lain sa fast kamo ni mag-atter sa libre nga transport nga ato nga coordinating agency ang Sowing Legacy Movement kag iba ni mga partner organizations Lakson Rex. Na-report ito din sa patron ng Dibot sa Bacolod Action John D. Asura sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na John Diaz ang upod gid kag nagpanguna sa sining operation tulong sang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Mga ka-aksyon upod ang Sowing Legacy Movement Incorporated kag iban pang mga non-government organization kag non-profit organizations nga nag-isa pagi sa Aksyon Radio Bacolod nakatigayon sang inisyal nga bulig para sa destinasyon sa Cagayan, no? Batayan lang dugang sinikaron kay ipang lista lang ni aksyon na dyan ang mga donasyon kag sa mga nagbulig cash or in kind, no? Sige, Aksyon no Radio Philippine Standard Time last 12:11 na nga oras. 12:11 katuan tanay sa Action Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Archie Baribar na tala na nga makigsapol angot ni sa reporto ni Action din na Boso makigsapol kay Bishop Patricio Boson si Councilor Archie Baribar angot sa ginahinyo sining adjustment sa curfew hours bangod sa Misa di Gallo nga aktibidad sa bulan sang Disyembre. Garing kauntan sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Lalo Rex mali ang schedule ni Councilor Archie Baribar nga mag-istorya sa kay Bishop Patricio Bozon agod i-discuss ang posible nga mga adjustment sa ginhinyo man sang simbahan nga kung pwede hasta alas 3 ang kagahon ang curfew lang kag para matagan manligwa ang mga subilimbang nga magkadto sa simbahan mag-attend sang simbang gabi o kung Misa di Gallo. Now, sunod diri kay Councilor Archie Baribar ang pila ka mga importante diri nga bagay nga gusto man ipalabot sa obispo. Amo ang mga posibilidad din nga kung basi pa man ang median Action Rex nga kung hindi lang tama ka aga gid ang misa nga hindi man mag violate ang mga nagalalakad o kung nagapatulong sa simbahan. Kahit isip niya, hindi kita subong normal na sitwasyon. Kag way pa may baluan kung ano ang matabo sa bulan sa Disyembre, kung ano naman nga quarantine na status ang iya sa siyudad sa Bacolod. Kay silinya, kung alas 3 ang gagahon, kisa mayara man diyan nga mga tao nga madakpan sa curfew, basi ibalibad, bala nga ma-attend Misa di Gallo, pero silinya lain yang ilang ginagatuan. Pero siling diri sa konsyal,
gina-review Manila sa karon ng emergency power ni Mayor Pino Nadia kung balaki ng lanon pa sang council na magpasar sa pag-amendar sang curfew ordinance o kung bala pwede na lang nga executive order ni Mayor Leonadia. Yaring palayag ni Councilor Archie Baribar. Pag-istoryahan pa na namon, no, kag most likely sa Lunes ma-meet kami sa Kanday Bishop, no. Ang aton nga MGCQ is ang iyang curfew is from 10 to 11. 4 o'clock man na gyapon ang iyang ending. Practically amo magyapon ang problema. Ang problema is ang ginapangayo nila is earlier than 4, no, which is about 3 o'clock. Understandable na kung ang traditional mass nga 4 o'clock i-maintain naton. Okay. But we have to look at this from a viewpoint nga hindi na ni subong normal kag traditional action art, no? In fact, ang mga misa nun hindi na gani normal, hindi naman traditional. Mayara na kita virtual mass nga hindi abi kita ka virtual simbang gabi, no? Of course, these are possibilities. But we are open to look into this, no? Kay may araman emergency powers mayor, basi magsulod it is a emergency power nga siya na lang makapalipot sa length sang aton nga curfew during the simbang gabi period. Pwede man naman nga sa palayag ni Councilor Archie Baribar. So sa Monday, after sila meeting na maruan ka posible kung anong may resulta sini sa ginahinyo karon sang simbang katoliko diri sa syudad sang Bacolod. Ang action at tayo hupuno na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Artay Hupon, kadtuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa Manapla PNP nagapanghatag bugas so muning mayo din. Kag face mask sa mga pigado kada adlaw, no? Kag maki-update na sa natabo lang aksidente to sa Maaw sang nakaligad nga gabi nga kung sa rin maglibin partner to nadulaan gid sa kabuhi matapos nga nagbunggo sa isa ka tricycle ang ginasakyan sining nga motorsiklo. Ibanoon tang detalye sini upod kay aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa line number 2, aksyon Bri. Action Rex, good deeds kita na, no? Sining udto, sining aton nga balita. Mga dito yan sa Manapla PNP. Nagapanagtag sila yan sa bugas para sa mga kubos nga mga pamilya sa ilang sining lugar nga ila sini maagyan action Rex kag magluwas sina may face mask pagida. Sunod diri kay Police Major Jenic Bermudez kada adlaw samtang nagalibot ang ila sini nga patrol car abi sa pagpatigayon sa visibility patrol. May karga sila yang mga bugas na sulod sa plastic ini mga masobra 5 ka kilo ini and gina-identify nila ang mga tao nga pwede nila hatagan. Ila binagid atong medyo may kabudlayan gid sa pagpangita sang kinawala ng action Rex, ano? Kag kung may malabyan sila nga mga nagaululubra sa kampo sang tubo, ila ini ginapunduhan kag ayo action Rex. Natagan nila, natagaan nila. Kaya kung sa kampo ko na daw ay naging man di naman questionable pang mamangkot na pa nung sahit ang buhay mo di ko dobra kas kampo automatic video picado game. So ginahatagan nila gilayan action Rex kag magluwas ni may ginapatigayon pag gilay si Bermudez iyang feeding program sa mga kabataan. Kumiyo sa sining tuig nag-umpisa ini himo ya ini matapos matulupang dan nga sa mo sa nga mga binulan medyo pulopigado gid ang sitwasyon bangod sining COVID-19 nga sitwasyon naton karon. So bangod may mga proyekto ang National Office ang PNP kangay sining kapwa ko sagot ko may
may relasyon man ini diri sa kay Negros Occidental Police Provincial Office NOCPO Director Police Colonel Romy Palge sa iya sining iya man subong nga daw kausaman ring do the right thing action Rex. So ginhimo na ni Bermudez ang iya man nagtukod na sa iya dito nga pangalan man nga Puma or Puma. Police mabuniligon sa Abian Action Rex. So wala na mga proyekto niya. Ano to? Puba? Ano to? Puma. Police, ano to? Police mabinuligon sa Abian. Okay. Amo ng i-action Rex na mangkot kita kung din siya nagkuha sa iya sining nga mga ginapanghatag. Una-una, ang iyagid lamang personal nga manidra pagkatapos na tulupanggan sang ang LGU mismo sang Manapla pinaga-provide na isa kasanggo niyang bayan kag may mga naga-donate sa ila nga mga taga mismo nga amo na ang adlaw-adlaw nga ginagamit nila sa pagpanagtag sa ila sini Malabyan kag kwalipikado gid iya nga mga pigado action next. Ari si Bermudez ang otre. Actually, sa botong palayag ni Bermudez angot sini, no? So sa iya, magapadayon initundtog sano hasta nga may ara pa sila sang ihatag action reksa iya dili pag-ibiyahan. Din follow up lang nato ining aksidente wala nga nagluntad dito sa may National Highway sang Purok Timawa, barangay Maaw Syudad sang Bago sa tong Miyerkules sang gabi nga nagkalamatay gidri amo ning mag-live-in partner nga si Myron Islaes kag si David Joy Liganada, Tagala Carlota, ini sila. So, muling sakay sa motorsiklo nga on the spot nga napatay din ang bayi, napatay naman sa hospital ining si Myron. Pero itong nabungguan nila nga tricycle action Rexa, nagkala hospital man to mo ang driver nga si Jan Algara, ara na subong sa maayong kondisyon sa isa ka pribadong hospital diri sa Bacolod. Kito, muli siyang rotaman man to, no? Okro critical ni siya kahapon so sa Aquan Deputy Police ang Bago nga si Police Chief Master Sergeant Celso Omega. So pag-follow up nila do nagka-recover ining si Algara ang yang Inoy ara man subo nagapabilin sa hospital lain-lain sa hospital nga do action Rex mo. Ang amaya siniya? Ang amay sini outpatient sa nagligad to nga gabi do way gid matamaan action Rex. Nakagwa ini gilayon. So, ining duha karon ara sa hospital pa nagapabilin, ginamonitor nila ang ilang sining sitwasyon. As of kahapon, hasta subong, way pagidman sang inistrihanay nga nagluntad abi sa magtimbang nga bahin kiti una, may nagkalamatay dito, ginuna ahikot aray mga bangkay, kag ining mag-iloy, isubong araban sa hospital. So, kay kumedyan magahulat lang sila sa husto nga panahon ginahulat lang nila ang mga pamilya sila nga makaplastar na geda matapos nagluntad ang ini nga aksidente action next sa replay ko karon tingog ni Sir Omega sa gabi kag suman sa hapon.
Balita sa Nokpo Action. Brian Moden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gidaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:24 at oras. Daligid lang ha kay matagtanay pinaka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Ang Joy 1050 Pack. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 ng aton oras. May tisi anay sa mga kaksyon kadira kulang balang imo sining lawas. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A.
Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na kay tirahon taniya na ihong nagpadala mensahe. Dreo, may lang nga pag-monitor kay Zet Alunan. Thank you so much, Zet. Sa imo sini nga pag-monitor kay Kokoy D. Lingya may lang nga mayong aga Action Rex, mas mayo pagid tani kung i-lift na lang ang curfew para magkabalik na tanan sa obra. Ano siya? Ang work sa mga bars including mga musician gani man halin pag lockdown sang March hasta subong halos tanan wala pagid kabalik obra amo man tani galing kay ti di pagid maklaro kay sige pata sunod sa health protocols nga ini sige Kokoy idea basi pa man lang sining bulan sang Disyembre bla may pagbag-o kita sang quarantine status kag halin sa GCQ basi ma-MGCQ kita pero may mga limitasyon gyapon no. May lang pag-monitor kay Dino Alec present wala gid mauli cellphone niya. Okay nadula Dino Alec Michael John Season may lang pag-monitor sa tanan nga Energy Fans Club. Greet ko lang Victorio Kid Katarata Hison gapaurok-urok gid siya pamati sa Dika Homes Kabog from Paranaque. Ayos. And Idilaos dira sa Kingtown Victorias. May lang pamati kay Nanay Isabel. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang monitor sa Malaka family. Ayos. Kay Romeo Combite, mati lang kami dia. Sa Barangay Bata, tunog signal ninyo di. Former Kagawad Combite ni. Okay. Thank you so much, Sir Romeo Combite sa Barangay Bata. No? Kagawad Imbong Campo, may lang pamati sa pamilya Sarmiento sa Hacienda Pader, Maao, Bago City. Ayos. Kay Teresita Orita Kahuraw, no? May lang pamati ga-monitor live sa Aksyon Balita Banat Bulig. Thank you so much, Madam Teresita Orita Kahuraw. Kay Ros Guevara, niya wala gid tada. Wala gid Rose, no? Almera Lim Malasarte, may lang pamati, no? Alex Montesa linya okay. Lisa Monte Castro, may lang pamati from Doha, Qatar. Hay lang ko sa duwa ko kabata, Justin kag JC Narciso sa Banga 13, Himamaylan. No? Ayos. And, daligid lang, no? Kay Lunila Tarosan, live sa Facebook, no? Ga-monitor siya. Gatoslao, San Sebastian. Thank you so much, good Madam Lunila Tarosan. Kay Rosalina Arellano Espadero, gaklap siya, no? Janie Solgon, ayos, Jack Balaan. Thank you so much, Gidjen, no? Janie Solgon, no? Ay, perti si Alex Montesao, sir. May lang pamati. Damo ginabala, no? Perti damo sang imo mensahe di Sir Alex, no? Inday Blasa, may lang pamati kay Rene Coliantes. Ga-monitor man si Rene. And Josephine Batapa Rice, may lang pamati, no? Josephine Batapa Rice. Grabe ba? Thank you so much, Gidinday Josephine. Mary Grace Eugenio Fermin, may lang pamati, Mary Grace. Kay Gian Resisio, present man si Gian Resisio. And GM Asdilio Banaag, may lang monitor sa Kabangkalan, no? GM Asdilio Banaag. And Jonathan Fuentes Batch, may lang pamati. Ga-monitor to siya sa Country Home sa Lihis. Great lang pamilya Fuentes sa Central Manapla. Halin sa kay Batch Jonathan Fuentes. Ayos. Kay Ma Earl, may lang pamati. Kay Jassy Nunez,
may lang nga pamati Jazzy Nunez. Kay Tomas Brunyola, ga-monitor man. Si Pobi Archibar Islao, no? May lang nga pamati Pobi na basahan to na ni kay nang yesning nga mensahe. Ayos. Kay Corey Vidaha, Sangkwait, may lang nga pamatinday Corey. And Carniel Ron Manaay, no? Ga-monitor sila. Carniel Ron Manaay. And Gina Junila, may lang nga pamati Gina. Kay Elvira Pada. Elvira Pada, ne? Oh, thank you so much, Gid, no? Ayos. Dagang salamat. Si Rex aslang ko kung gusto ko klarohon ang bahin sa health protocol, 15 years old and below not allowed to go outside. Ang syudad ni si Rex seryoso ni sa pagpatuman. Sakit na gid kalimutaw ang mga kabataan nga gadagyang gani man. Amo na dapat, no? Ang 15 years old, mga kaaksyon tiway ginapanugutan or below dira sa 15 anyos. Pero ang nagkatabo subong kadamo na sang kabataan nga makita man tiway man sang nagasaway, ating iban sinasunod-sunod naman lang, no? Amo na siling ko nga pachimpo-chimpo Sir Alex, no? Ayo. Sir, gusto ko mag-donate pa agi sa inyo station. Paano? Ari ko sa Qatar. Ano na Inday Liza? Mensahe lang ako para mapatigayon tayo na, no? Diri sa stasyon para sa mga kauturan ta sa iban nga mga areas. Thank you so much, good Inday Liza Montecastro. Ayos, sige, daligid lang ha. Standby mga kaaksyon. Manong balik kita sa Diligid Lamang Madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya. Yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsay ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:41 na nga aton oras kada siglang sang orasan taba kay Jerry Acero may lang pagpamati kay Amy Esmeralda Dolido kay Alexander Pila no dira sa Zone 6 Barangay Handumanan ga monitor man sa sining nga odto kay Lisa Montecastro EPM na lang guro Inday Lisa si Aksyon na John Diaz no. Inday Lisa Montecastro, PM na lang si Aksyon John Diaz, no? Ayos kay paring Alan Navales kag Josing Topas, oh. Ga monitor man sa sining odto, no? Sa mga ka-aksyon ta life extension vitamin D3, aksyon na din na buso, standby na iha. Life extension vitamin D3.
balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuanta si Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo ho, kadi City Mayor Escalante, Bading Escalante, ginklaro nga late ang report sang Provincial Health Office, kag hindi silang may pinakamadamong aktibo sa kaso sang COVID-19. Late galing report yourselves, ma'am. Medyo active man Kagang pinaka-latest to sa Kabangkalan. Wow, perti man itong City Engineer's Office nila ho. Kundi na patay itong Assistant City Engineer sang syudad sang Kabangkalan. May 7 na naman ka mga persona nag-positive kagaron nga adlaw gina-expect man nga magwa pagid ang additional nga batch gikan sa City Assessors kagang portion sang City Engineers pagid nga ginpaidalom sa swab test, no? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Sa detalye, Aksyon Eden. Action Rex, unahon anay no ang sa syudad sang Cadiz mangod nga ginklaro ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga late sa liwat ang report kag update sa Provincial Health Office. Late na how? Ate, wala pa kabalo Action Rex sa ila pero ginpanginwala gid ni Mayor Escalante nga sila ang pinakadamo nga aktibo nga kaso sa COVID-19 diri sa probinsya. Pero kay suno kay Escalante, sa pinakauli nilang record kagabi, Action Rex 8 p.m., mayara na lang sila sang 54 ka-aktibo nga kaso kag hindi 92. Nga una, ginpagwa sang PHO nga as of November 18 in Action Rex. Pero tidugang pa ni Escalante nga sa karon may 20 na ginlamang sila nga swab results nga ginahulat kag ginpangabay na lunsay magnegatibo ang resulta kag ginpathag man ni Escalante nga nagpangayo sila sang extension sang moratorium sa pagbaton sa mga locally stranded individuals bangod luyag nila nga ipang-repair kag ipaidalom sa total disinfection ang St. Andrew's Place nga mayara sang kapin 250 ka mga hulot. Pangabay ni Escalante nga sa mga kadisnon nga sa gihapon mangin mabinantayon sa tanan nga oras kag ipabilin ng proper safety protocols agod hindi matapikan sang COVID-19. Pamatinatan si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Well, number one, hindi kami pinakadamo kaysa ng information na ginatag sa PHO. As of 8 p.m. kagabi, we have 54 active cases. Usually sala magiging ang PHO, delayed mga ginagawa reporting ko. But as of yesterday, we have 54 active cases and we have the names, nothing in na 54. Wala na public. We have the names. We have around 20 remaining swab samples na wala pa mga result. 20 na lang. And last night we had 4 positive cases, new cases to the PH. Ang tatlo sini are all LSIs and ang isa is a close contact sa COVID patient na under dialysis. Samtang Action Rex sa bahay naman niya sa syudad sang Kabangkalan kay wala gid lamang nadugay nga ginkumpirmar sa aton ni Mayor Pedro Zayco nga launa sining hapon i-lockdown Action Rex ang Kabangkalan City Hall kag timagaresume sila sa Monday bangod nga nagpositibo ang 7 ka mga empleyado sang City Engineer's Office. Tiyambal ni Zayco Action Rex subong adlaw mapaidalo man siya sa swab test kaupod ang iban pang empleyado sang City Assessor's Office kag subong man ang Mayor's Office kag plano man sang alkalde nga ipaidalom sa swab test ang tanan na lang Action Rex nga empleyado sang syudad. Pero ginuna danay ang Mayor's Office kag ang City Assessor's Office subong adlaw kag tiyambal niya sa pagbalik sang opisina kung trabaho sa Lunes, istrikto na gid nga ipatuman ang pagsuksok sang face mask kag face shield magsulod naman Action Rex sa ila sining City Hall. So bantayan ta lang after 2 to 3 days Action Rex gagwa naman ang resulta sa mga ginapaidalam sa swab test kag lakip na dire ang resulta man sang swab test Action Rex ni Mayor Pedro Zayco sang Kabangkalan. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial.
Matapos ang balita ni Aksyon Eden sa Iluanta, ang BCPO naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa. Plate numbers ang salakyan blang involvado kagingamit sa sang ginaligar. Abduction gina-verify pa sa LTO Bacolod, no? Ini ang ginpabutyag sang hepe sang Police Station 2. Anong latest nga report upod na kay Aksyon Eric Magbanwa? Sa BCPO, Aksyon Eric. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ayun di purma. So, malipayang ka subong? Nga? Guro na ka kwarta Kabay pa. Ito ka malipayang ka Amo gid na, basta makita ko si Sel Erre ga malipayong una dayon. Nga ano nakita mo kay Sel Elre? Tiari siya mo ma-duty siya. Ay na. Mabulo sa kay GM. Okay. Okay. Sabi ko ba nakita ka kasi nilray nga nagpalipay sa imo, no? Waya. Ang may bit-bit siya nga idaho sa imo, no? Wow. Ayun di purma. Tingway kita na? Tiara kay Jan. Napadala na to ya. Ayun di purma. Huwag kagikawi daw. Why? Gusto bagay para to sa'yo na bagyuhan. Para to ya sa nabagyuhan. Gani ba sa pagkadamo-damo, no? Oh, gani. Ang rami-rami. Gabi. Huwag ito mag-isa ka sa panang itong Away panawagan, do. 3 days lang to? Oo. Boss sa pagkadamo-damo, Damo-damo. no? Huwag na kung damo tali siner, no? Laban eh. Ka inulhot-ulhot. Damo pa ganing pinikapon to. Galing ito, hindi na sarangan blind, hindi na marapalan, no? Sige lang, ang mga pilikapo, steady pulse na. Steady pulse lang na. Pangputsa lang da ninyo. Kay way taman ginampangayo, pero basi pa lang bla. Basi pa lang may second parts pa. Oo. Balokati ko sa kabudla man ito magpadala. Layo pa nga daan to mo. Layo ko na ito nga lugar. Pila pa na guro ka oras ang i-travel mo ito kapag kalabot sila. Mga 2 guro ka oras? Ay, importante nga na padala tang... mga 2 guro ka oras? Ang travel mo to? Oo. Ba, lawig-lawig ba? 2 ka oras? Oo, 2 ka oras? 2 ka oras, guro kag plus 30 ka oras eh. Ayun di purma. Kayo ka. Ano pag 2 ka oras na? Plano kung pwede. Kaya kita sa bagay, budla. Ti barko man to ya, sa pagkadamo to ya, barko to yung kalargahan niya. Ati malawig-lawig, masya ni manaha bago ka makabot at po sila. Laban eh. Ang importante nga ang gilpadala diri halin sa aton, makabot kito sila. Oh, laban, makabot na to ah. Kami sigurado yan ang nagpadala sa Aksyon Radio, makapalabot kito sa lugar. Laban eh. Si manager kito na panguna sa pagkarga mo. Si SM nagkarga? Hindi Ayun di purma. Nagtanaw na siya nagkarga, no? Hindi ko si SM nagkarga. Nagtanaw na siya nagkarga, no? Kasi nangakot. Si Aksyon Lord Jan na tuman dito. Ang tatlo ka mga drivers ta. Si Aksyon Nani, si Aksyon Nixon, si Aksyon Ninyo. Si Miles kag si Marnie. Si Miles kag si Marnie at tuman dito. Kasi sila na mga importante mo. Laban niya. Ragid kay Inday Marnie ang importante. For stomach development, no? Luwas sa stomach development. Ang ano? Why kita daday? Ayun di purma. Nagpatibati ka sa kakuli. Bilas ni Marnie. Sige lang bala. Basta madala pa lang sa bati-bati. Pero na yung matik na yan. Katulad ko magabos sa opisina yan, no? Kaya ba? Mayara daday? Mayara, guro Ate, okay ah. Wala na problema. Rex Kantong pa. Kabay pa, man biyernes. Ayun di purma. Biyernes kadaan subong kung Sabado. Sabing pagudot mo ba? Oo, biyernes kung Sabado, tigpalahuway na iya. Ako sa bagay, Oo. Tigla lang may punto ka, no? Oo, biyernes, Sabado, Domingo nga daan. Ang 2 days na, kailan na may punto gina. Kapchad. Kagawad Joe Fred. Okay. Mayo lang nga pagpamati sa inyo da. Ayun di purma. Action Rex. Ayo. Nara. Si Kapitan Patrick Balihera pagid sa Himamaylan. Barangay ano ni Saman? Sa diin na saya? Barangay 1 guro sa syudad sang Himamaylan ga monitor man niyo.
Ay, gali ka? Ano ni siya ni paring Ted Valihera man? Basi utot? Ambuta? Oo. May lang nga pagpamati da sa inyo ah. Oh, aras la da. Ti, way kita na. Ayo di purma. Kay Joseph Chowa. Kakay Manuel ko. Manuel ko ah. May lang nga pag-monitor da sa inyo. Amo na tirahon mo kay. Mga listener nato nina. Alam ba ni? Importante nga pamati lang ah. Awan ni ka paliso, no? Nang ila sining. Ayo, kaya nga nun yung salakyan eh. Ati daw amat-amat, klaro nga daw wala gyud sa record sang RTO. Ang Record ang plate number to? Ito ka plate number to Action Rex. Uy. Basi bugos bro to ka plate number. Ba siguro. Pero anyway kinalatulat pa ni Captain Istopang yung investigador para nga ma-confirm ni Pero confirm to nga may babae gid man? Galing kiti kung basihan tatong alikaso mga ti kung basihan to yung mga interviews to kagabi lang kay reaction dyan sa programa mo do. May ginpasakay gid nga babae sa itong Toyota bansa eh. Galing kiti amo ni Blasio ni Captain Istopang nga hindi pagiman sila ya maka-confirm nga really may abduction gyud mga natabo sa 19th Street Barangay 5 kagabi. Considering kiti way pagiman sa pamilya actually ka nagkadto sa sining opisina. Diin dadampi man? Ara sa may tumanga Starbucks Barangay 19? Hindi 19th Street, Barangay 5. 19th Street, Barangay 5. 19th Street, Barangay Okay. 5. Ito pala Starbucks na bala. Lamang ginapakapihan perme. Sa din? Sa Starbucks Ayo di purma. Do, amugin na ng kapihan nga way kuwin masudlan mo. Ate, pasudlan ta ka na karon, no? Kaya ang tasa na ng tag-pila na da. Hindi dala tasa, 200. Dala tasa, gida. Pero kakape na tasa, 200 mong. Kamahal man do. Pag... Kung bilil tasa, 150. Ayo. Tinano na eh. Waay gituro action next pero nevertheless ka. Pero why gid sa nagkadto nga kakilala or pamilya sang bayan eh? Ang broadcast time maparek sa Wipa. Kaya mo na sumong ginalatulat ni Captain Istopa mong parang bisan paano bala may sudlan sila sa investigasyon. Although ang investigasyon na nagadalagan sa subong in fact gipabalik ni Istopa tong siring investigador sa lugar agod nga maglulantaw to kasi may mga CCTV Black Rex. Gani man. Hindi na may mo nga ang kakilala sang babae, hindi ni maalarma mo. O, ara ka pa? Wala na siya. Sa piyak sa guro nga linya. Nadula siya. Daligid lang ha. Sa report ni Action Eric Magbanwa na dula siya. Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras. Balikan ta si Action Eric sa piyak nga komunikasyon kay nautod ang iya sining nga handset, no? Din siya magi sa piyak sa. O sige, balikan ta siya. Action Eric? Yes, Action Eric. Okay na. Ginalatulat ni Captain Istopa ang mga pamilya ko may aragid man na missing person halin kagabi sa subong na wala makapauli sa ila siling pulian Action. Kaya mismong hepe sa station number 2 hindi pa man makakonfirm nga kung kaso man isang abduction o base kung away pinamilya o whatsoever Action kay kabudlay magampal ka nga abduction nga wala ka pala sang mabakod nga ebidensya. Pero sa ni Istopa may abduction man o kung wala, ang sigurado nga ginapausisa niya inis ka pulsa niya para nga hindi mabla alarma ang aton din ka mga pumuluyo kasi kung pamatihan na kagabi ang palayag sang testigo sa interrogation dyan, mayala din ako ng babae naging pugos sa forsa sa duha ka mga lalaki naging pasulod sa Toyota Avanza nga ito. Kay lain man Action Eric ang pugos kag ang voluntaryo lang nag-upod diya lain gid na mo. Kung nagapalak-palak siya sang ginpugos siya, gapalak-palak bitong biktima or ang babae gapalak-palak isulod sa salakyan lain na ya. Oo. Amo to nakitaan sa testigo nga gapangitadlo sang babae mo. Nga ginapugos ang duha ka lalaki nga porsa ginpasulod.
sa salakyan nga itong Toyota Avanza Action X. Galing katiya mo na bala natin atong numero nga nakuha sa testigo, kag atong numero nga gintawag sa caller sa station number 2 ginpa-verify ini sa LTO initially, daw wala sang record sa ila sini nga computer action Rex. Pero nevertheless, dito pa, ginatao siya sa investigador niya, amo to sini kokaina nga ginpabalikan ng lugar base may mga CCTV nga makapulig sa ila sini nga investigasyon. Yari si Sopa sa interview sa Action Radio. Pagnoy naton ang alleged abduction for information sa sininga time wala pa may nagpa-blatter sa amon or nagkadto sa police station para magpa-record with regards ni sa either na missing na tao or yung mata nila or na-abduct. So far negative kita diri sa police station. Amo lang ko gabi na past 7 o'clock may nagpabalo di sa aton through phone call nga allegedly may ginpasakay sa salakyan kag nakuha nila plate number kag pasakay ng isa ka babae sa salakyan. Amo man to actionary kag kadtuan naton to sigida kay kita checkpoint kita along barangay 2. Nagkadto kita dito dayon and verify to kung nanugid ang natabo ang aton investigator halin kagabi kinasang aga yung pa-verify sila naton istorya to ang witness kung makakuha ng CCTV nag-request naman kami para ma-view naton in case man gid para ma-clear actionary la kung may natabo man gid or wala kag nagpa-validate naman kita sa plate number dito sa LTO. So far wala pa man gani result na match na sa amo na plate number ginapa-sure sa witness nga kung ano siya kalayoon, ano na pitaan niya gid, ano siya kalapit mal actionary kay possible ni nga damo man ni senaryo actionary mo way takabalo kung ginabdak mo nito or basi may away ni sa pamilya nabihan na yung mga ginawa natin na disregard ng mga amo na mga scenarios pero gatake kini isang aton nga insidente at least nga mara lula ang kakulba man sa mga tawo kag maklaruhan naton. So far wala pa kami di report actionary nga nagkadto diri o napadulong diri sa police station. Actually, si Police Captain Listo, pang-hepe sa station number 2, actually, gin-coordinate niya ini sa pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod nga Masiko may ara nga missing person, mapahibaluman ang iya sining opisina para nga ma-verify man nila action. That's kag Masiko may amot la ini sa tong ginaligar babae nga gin-abduct kag korsa ni pasakay. Ang mabudlay na di kung out of town pa nag-star bla basi kung nag-board lang na di. Amo nang di trababalaan sa res kay kun ang testigo pato kagabi mati anta antes ko tamong silente atong babae do gulpi lang to naggawa sa sila nga lugar mong ang dapat malocate na kung di na sa star ang babae para ma-check nat dito kung ara siya gyapon o nakabalik siya o kung why na bla. Amo ganina ang barangay 5 nga mga beneficial basta nakabulig-bulig mo sa station number 5 lang. Oh. Kagang mga pumuluyod ang malapit sa area kung may ara ka mo dang kilala nga way na makapauli da pwede ka mo pakigangot sa kapulisan ta. Yes, actually, open din si Captain Istopa. Katong babae, kagabi ko nung nakitaan sang bystander na, nga interview niya. Sa dinto dampi man? Nagwa na sa may 90s. Actually, sa babae na, nga nagalakat, nagoyat cellphone niya, ka nagahambal, napatian sa testigo, ng kahambal, babae nga, diin ka na. Oo, amo to kayo ano ni ang lalaki nga una nagwa sa ito mga bansa, kag nagpalapit sa iya, kag nagako sa iya ining lalaki. Dugay-dugay, may duwa pagid ka lalaki sa liko sa salakyan, nga nagwa na mo to, nga nagpugos sa babae, kag nakit-ada tong lalaki nga nagakros sa babae, nagdalaga na action Rex, kag ilagas to sang isa sa duwa nga nagagwa uli sa salakyan, pero wala ilamaptan, kag pagbalik sining isa, nga naglagas, amo to again, sulod na nila ang babae sa sulod sa salakyan, abansa na itom action Rex. Grabe, no? O, amo ng senaryo kagabi. Ito pa na nga ginataw-tao din ni Captain Istopa ang ining information na nakuha nila sa testigo. Kasi ang subo din kay ang plate number to wala sa records ng LTO eh. Oo. No? Initially, sa nakuha na itong information. Pero nevertheless, may titang ini si Istopa na pasiguro balikan niya pag ito nila ang testigo kasi sa labla sa number bla, sa numero bla, kaging hatag aksurex. Kaya budlay man nga ang numero kaging hatag sa police, hindi pala sigurado kay pasi kung lain pa na sa sakyan ang ma-identify pa nga nagkuha sa babae. Kung may aragig man, kaso nga abduction kagabi dira sa 90th Street sa Barangay 5 Action Rex. Kung puti ka bansa, di makasuspitso kung uro mo.
Ang? Kung puti ka bansa, may makasuspitso siguro. Gusto. Sige sa kilala ko niya ba? May lang kay hindi puti ba? Ito na bansa. Kay kung puti niya ba, siguro ako pa sa lakyan ang Pero bansa gid man to? Yan ang Basi kung lain man guro. Abansa mo. May report pa gani na nagwa kagabi nga may isa pa gani kuno ka Toyota Innova na pula. No, damo na bilang aligasyon. Hindi ko may kilala ta nga may Toyota Innova di ba? Gusto. Ito ganito na sa kapulisan ta. Kilala mo na. Gani. Anyway, taga-andaligwa si Captain Estopa. Kini kasay, taga-andaligwa si Captain Estopa nga magkapadalom-dalom sa sininga kaso. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, oras sa aksyon. Aksyon Eric Magban, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Sono Radio Philippine Standard Time, launa 6 ng aton oras. Ang syudad sang Himamaylan may kay gamay na galing ila pinaka-latest nga update sa syudad sang Himamaylan. Napulo ka mga active cases na gidlamang, no? Ang ginamonitor karon nga yara sa quarantine facilities, no? Pulo na lang ka-active cases nga may 176 ka reported recoveries na out of 189 confirmed positive cases, no? Ang syudad sang Himamaylan, paagi kay Mayor Mayor Raymond Tongson ang nagalaom gid sa mayong pagbinuligay sa syudad sang Himamaylan, no? Ang Barangay 1, 17 ka kaso, may duha ang napatay, 14 recovered, kag isa na gid lamang ang active nga kaso. Ang agisa na mong damo-damo gawa, 40 ka mga kaso ang naka-recover, isang napatay, kag 41 ang kabilugan nga kaso sa Barangay Agisan sa syudad sang Himamaylan, no? Ang kabugusan 189 ka mga kaso, 3 ang nagkalamatay kag 176 na ang naka-recover. That is why pulo na gid lamang mga kaaksyon ang nabilin nga may yara sang ginamonitor nga COVID-19 kag ginatinguan man sang tagdumulahan ni Mayor Tongson nga ti ma-COVID-19 free ang syudad sang Himamaylan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Kantuan tanay si Aksyon Roger Gotebo sa siyudad sang Cadiz, ini may kangtanan sa 5 ka mga mangingisda ang nadakpan nga illegal nga naga pangisda sa siyudad sang Sagay. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex sa katalanan nga pagpasakaan man sa kaso ang 5 tanan ka mga persona nga ini pinagdakop sa makatapos ang kapulisan o punong bantay dagat bangod nagbayolar ini sang Sagay Marine Reserve Law kag nagpatigay sa illegal fishing sa kabaybayunan sa sulat sang Sagay. Ginpatigay lang operation kagabi lamang alas 10:30 ang takda sa coastal area sa siyudad sang Sagay. Ang ginpagdakop amo Sunday Alexander Cabukos E. Mendoza amoning boat captain 37 anyos sa edad, Jerry Amancio E. Sanchez, 35 anyos sa edad, may asawa, Roy Sanchez E. Satinos, 40 anyos sa edad, soltero, Mario Cubio E. Lawan, 32 anyos sa edad, may asawa, kag Gilbert Mendoza E. Estidelio, 21 anyos, tanan residente sa sitio Matabas, sa barangay Mulocabok, siyudad sang Sagay. Sunod sa report, nagpatigayin sang Civil Patrol, ang bantay dagat kag subong ang mga kapulisan sa area of responsibility sa sina nga coastal area nga nagresulta nga nasiplatan ini sila nga nagapanagat kag ara mismo sa ginaprohibit nga mga lugar. Ini violation sa section 14 sa paragraph A kag C sa Republic Act 9106. Na-recovered sa ila sini nga position kag control ang 15 kilos more or less nga mga assorted nga mga isda nga may estimated value nga mga 900 pesos kag subong man o ko 9,000 pesos kag 5 mga flashlight isa ka pare sa improvised nga mga pins o ko improvised pins, improvised googles kag 4 ka improvised hook. Ini mga recovered items kalakip na ang ila sini nga sakayan again recovered sa mga katapos sa kapulisan kag ini ang serve as evidence sa pag-file sang kaso. Ditirado karon sa Mainsang Kadi o Konsang Sagay City PNP Custodial Facility ang 5 ka mga persona nga mga nagkaladakpan. Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gotib report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Sagay. Sa iluhan tanay si Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. Mayor nga panguluhan sang siyudad sang La Carlota ho nagmando sa 14 ka mga barangay nga nasakupan sining amat-amato na pangkakasang ginapatindog nga mga illegal structures. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye, Aksyon Pers. Yes, Action Rex, ang pamunuan sa siyudad sang La Carlota, si Dr. Rex Salandoon, City Mayor sang siyudad sang La Carlota, nagmando sa 14 na mga barangay sa siyudad sang La Carlota nga nasakpan sini nga magpigayon sa ilang pagpangkakas ang illegal structure sa manduman ni Presidente Duterte sa itong nagligad nga mga binulan. Sunod sa mayor sa siyudad sang La Carlota, hindi na pagulaton nga ang official sa siyudad sang La Carlota nga magpamilit kag magapursa sa pagkakas sa mga illegal structure sa kilid sang mga dalan, kundi ginamanduan kag ginaayo sa mga 14 ka mga kapitanes nga magtigayon lang sang pagpanguha sang mga illegal structure sa igad sang dalan. Ang mando kag ang order sang executive order nga ginpapanaog ni Honorable Dr. Rex Salandoon nga number 2020-67 nga iniginpirmahan sa tong Nobyembre 12, 2020. So gaayo ang pamunuan sang siyudad sang La Carlota nga sa mga individual nga may mga illegal structure nga amat-amato na sa pagpangakas ang mga nagasagabal sa higad sang dalanon. Amoy na ang mga balita nga nakuha naton diri sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon.
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Percival Villamor, balita gikan sa Central Negros. May lang pag-monitor kay Chris Vilma Trias dira sa East Homes 3, Barangay Estefania, Rona Rihida Traba sa Valladolid. May lang pag-monitoring kay Rona and kay OTTG Christine Taxi sa kay Idi Reyka Fort. May lang pag-pamati, no? Kay Apo lang. Kay Bilin Salaw, may lang pagpamati. Kag kay Cardo Dalisay. Shout out lang sa pamilya. Estilo sa Sangay. Thank you so much, Gid Cardo Dalisay, no? Ayos, kay Joan Mill, may lang pagpamati, no? Sige, daligid lang kay mahatag tabi lang ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa Biyernes nga edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Saway pa magkatsibog pagpanyaga na, no? Para siguradong sigurado. Ayos, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dinigilamang barugay. Upod kay Aksyon Walma Sugaton. Kita-kits kita buwasa diri sa Aksyon BBB. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!